nga salamat, Bombo Radyo, number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko, nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store, kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 4. Saga. Pilipinas, Mayuaga, Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong sa aton nga mga kabombo, no? Dasig lang sa mga inadlaw nato, no? Biyernes na kita sa karon nga adlaw ba, pet sa 3 na kita sa bulan sang Disyembre, 2021. It's December 3, no? Sige, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, it's December 3 and it's 22 days na lang mga kabiran kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Grabe, no? 22 days to go before Christmas. Sa aton yung mga kauturan kaga, sa aton yung mga kabombo. So, ano naman ang mga regapangunang mga balita nga aton yung diskusyonan sa subong iya nga aga. No? Dri sa aton yung palatuntunan. Mga top stories of the day nga aton yung tutukan dri lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kabombo. Una kita iya mga kabiran, no? Sa mga nagapangunang mga balita lokal sa sumong naman niya nga aga. At least, no, atong mga biyahero, bala, dumduman ninyo sa mga kabombo naton from 3 ka mga South African, tapos ang isa pagid ka ROF, nag-negative ni sila tanan sa RT-PCR test, no? All tested negative. So, salamat, no, sa ning mga biyahero naton driya sa may sa may nag-abot sa aton sa Bacolod Silay Airport, no? Kaga subong man sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan ang syudad sa Bacolod ining tax condonation bala ang condonation ordinance naton
driya sa aton iya sa may syudad sa Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo, no? Coordination ordinance ipatuman liwat, no, para ning makatipon pagid sang ti makabayad damo nga taxes ang mga delinquent nga mga taxpayers magdugang sa pundo naton diri man sa may syudad sa Bacolod, no, kag subong man sa aton iya nga mga kabombo isa ka drug personality naman patay, no, diri sa may barangay Banago sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ang pinaka-latest update sa balita pungsod nun sining Omicron variant, ang numero sang COVID-19 cases iya mga kabinan sa may South Africa nagdoble, no, sa isa ka adlaw tugan ni sang Omicron variant. Karon magpagigangot kita sa aton nga mga kabombo, sa aton man nga bombo correspondent, isa sa mga nasudlan man sang Omicron variant sa may Estados Unidos, no, sa Amerika, sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo, no. So hibaloon naton ha sa aton iya nga mga kauturan ang pinaka-latest update kay ang Amerika may kaso naman sang Omicron actually, no, pila na ka mga kapungsuran, no, sa worldwide ang may kaso sining Omicron variant, no, kag subong man dugang pa nga mga balita. Pero in fairness, diriya sa aton, no, sa aton balita pungsod nun, diriya sa aton sa may Pilipinas, kapon may 564 mga bagong nagdugang nga kaso, hindi naman siya tanto ya kadamo, no, naganubo na gid man. So iya sa pinaka-latest nga update data sang Department of Health. Amo inang bentaha, especially, no, kay tiga pa bakuna na gid man kita halos tanan. Sa December 6 ang pilot and person classes mas sobra sa 170 pa ka mga eskwelahan ang magaupod amat-amat na gid, no. So iya sa Department of Education. Kiti mga kabataan nagapabakuna naman ining 12 to 17 years old bala. At least amat-amat naman iya nga nagapabakuna, no. So sa liwata inita na, no, ang aton iya nga diskusyonan sa aton man nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo report sa first edition. Mayara iya sang minor de edad nga patay matapos nga makuryente sa may banwa sang La Castillana. Kaluluoy gid, no. And then dito naman iya sa may sa may Kawayan, so sa pagkadamo man sang pilason pito, no, bangod sa sining aksidente. So amo na ginambal naton panumdum naton sa mga kauturan naton iya nga mga motorista ha. We have to be very careful sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo. So inita na ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Na diri gid lamang sa Biyernes, kadahasig lang gid sa mga inadlaw naton. Biyernes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kamusta? Kamusta kamudra sa mga kauturan naton, sa mga kabombo naton naga-monitor sa aton? Diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Kutob iya mga kabinan sa madabutan sa aton iya nga signal sa subong iya nga aga. Kamusta ka modera, no, sa mga nagapamati sa aton sa inyo siningatag sa mga radio dial 630 kHz, no, and then sa mga nag-upod sa aton sa Facebook subong sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod, and of course sa mga nag-monitor sa aton iya sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. So nagadamo na aton yung mga subscribers. Please like and subscribe sa aton iyang YouTube, no. Batian kamo sa mga mabatian kita, no. Adria sa aton sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, nationwide, no. And in fact, worldwide. Amo na ginawal naton sa din man kamo yang bahin sang kalibutan, no. Kita mo may mga OFWs kita sa Bombo, mayara kita sa mga Bombo International Correspondents nga kung ano mga nagalulunta dito sa luwasang pungsod, no, makatawag kita and then may baruan nato ng ila sa nga sitwasyon. Okay? Sige, and speaking sa inyo sa nga pagpamati, baw, di bala nagsugod ang pagpanghatag sa pamaskwa sang Bombo Radio sa December 1 kay man hindi lang 1,000 ka peso sa 3,000 pesos plus radyo. So kumayana ka modera, ang tutuod gini nga pamaskwa, no. Imagine bala 3,000 pesos subong nga panyempo yati kung maka
3,000 pesos ka pa, no? Do pareho lang nga, diba? May bonus ko ba? So, amo na mamasko ang bombo, no? Kag luwas pa ni sa mga promos naton nga way untat. So, subong, kumaya na kamusang radyo dira, no? Nga nakalansang. Meaning, ginahatag AM ha, AM, gina-emphasize naton, ginahatag ina sang AM radio station. AM, hindi pwede FM ha, meron ka sa nga FM nga ti, syempre do AM, mas lakay, tiyan mo na, pero AM. So, let's say, hambalo nato na, RMN, Action Radio, amo na. So, ginatagan ka mo, tapos ginlansang sa isa, lansang sa isa ka istasyon. So, bayluhan ta na. Don't you worry, kaya syempre gauluugtas ka kay, ano niya nga, isa lang na yung pamatian ko, wala ko yung freedom, di ko pamati sa bombo. Bayluhan sang bombo na, no? Para makapamati, kasamon rin sa bombo radyo. Ikaw ya may free will sa pagliso, dira, no? Kung din kaya gusto mamati, no? So, bayluhan tang radyo mo, sa ariyo sa ginauyatan ko, may flashlight, may LED light, tapos may butangan kaya sang, ni pagtawag, battery, no? Nga pwede kung wala kuryente. And, syempre, ang good news, may 3,000 pesos cash. Last time, di ba ginapalagtag ito, 1,000 ka pesos. Subong 3,000 pesos cash. So, din mo pa na iapangitaon man, no? Bombo Anthony, pamaskwagin to doon, no? So, dali na, dali kadto dali sa Bombo Radyo, no? Temprano nga pamasko sa inyo until, syempre, sa adlaw sang Pasko, December 25, no? Sa aton nga mga kabombo. While, syempre, ongoing ang aton iya nga, diri sa bombo, yaway untat na nga mga promos mo. Ongoing ang aton sininga 1-2 panalo promo, no? Pagpanagtag naton sa mga papremyo everyday, padayon naton nga cash, siyahan like today. Di syempre, may malawag naman kita sa mga winners, no? Sa aton nga mga kabombo until man is adlaw sa Pasko December 25 kasi December 25 may mangin milyonaryo gid sa araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa, no? So hulog na ba siya kapakahulog sa entries diri kay 6 million pesos in total prizes nationwide ini. Again ha, may isa ka winner sa 1 ka milyon ka pesos nga cash para sa aton nga grand prize. So, madayon gid ang Pasko kag ang masunod naton nga ika 74 nga bombo milyonaryo. Mahibaluan mismo sa adlaw sang Pasko, December 25. So, 4 man ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa aton nga Grand Draw Luzon National Capital Region, Visayas kag Mindanao. So, ang guaranteed prizes naton in 24 key areas. First prize 15,000 pesos ang ato niya nga second prize 10,000 pesos kang third prize is 5,000 pesos. So sa ato niya nga daily winners na sa kada istasyon sang Bombo Radio kag Star FM, syempre may 3 kita ka mga daily winners, 15 ini ka winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes each, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. So, Lunes to Biyernes, ang promo magadugay sa 7 ka semana. So, sa mga kauturan naton, halin sang November 1, nagsugod kita iya mga kabenan, no? Pag hatag sang premyo sa aton iya nga mga winners. So, ikalima na ni nga semana. So, ikalima ini ka semana nga nagapanghatag kita sang premyo and ikaanom nga semana sa paghulog ninyo sang inyo nga mga entries. Okay? So, sa mga entry senders naton, week number 6 kita subong, no? So, agud makapasakop, syempre magbakal ka mo dira sa mga required nga mga proofs of purchase sa aton niya nga mga promo sponsors sa supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar. Nagsugod ang promo naton sa Riwat, no? And then until ini December 25. Sa inyo nga puti nga sobre isulat ang mga masunod nga impormasyon, name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So week number, butang nyo dira, week number 6. Okay? Kay ikalima nga semana sa pagpanagtag naton sa mga papremyo. And title sang promo kagalan sang Bombo Radio o Star FM sa inyong lugar,
duhan sang mayo ng envelopes niyo ha. Kung hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw may chance ka mo nga magadaog sa dalalag ko nga mga papremyo. Lunes to Biyernes, ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa naton diri sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sa nga puluyan. Okay? So, again, halin Lunes to Biyernes, dapat nakatutok gid. Nagapamati gid sa aton diri sa Bombo Radio kon Star FM kay mahimo nga bunutan man ang imos nga entry no sa bilang isa sa 3 ka mga daily winners like today, Friday kita, no? Para sa instant cash ka gift pack worth 1,150 pesos, no? Meaning may 500 pesos cash ka kag 650 pesos nga balor sa gift pack. 3 ang mga magadaog adlaw-adlaw halin Lunes to Biyernes kag 15 ka mga winners kada semana sa sulod sa 7 ka semana. Muning ginambalang premyo niya, no, Bombo Anthony, chikero nato ng patrol. Ang premyo amo nagahulat sa mga daily winners. So kada winner hatagan ka mo namon, take note of this ha. Hatagan ka sang anom ka oras nga tion sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang imong nga pangalan kung hindi kaya makaabot no, ang winner sa natalanang oras liwat nga magabunot sang panibagong nga winner tubtob nga ma-claim gid ang tanan nga natigana nga mga premyo. Okay? So maghulog na sang inyo sini nga mga entries agud may tsansa nga mangina isa sa 3 ka mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. So padayon lang ha ang pagbakal kag paggamit sa mga proof of purchase gikan sa mga masunod naton yung mga Bombo promo sponsors. No? So, wala untat na siya sa mga kabombo naton. No? Like sa mga amay sa puruyante. Di ba sa kakapoy, gid, no? Anong ginainom ta? Gets ang lasang hanap mo. Ano ni gani? Alfonso Brandy. So, pwede ina siya ang Battle Cup. Sabi sa nga size, ang light, platinum, zero kalsularan, di paghaboya. Pwede mo pa magamit nga entry diriya sa aton sa Bombo. Subong, pwede na kita ka-travel, no? Pwede ka pa Iloilo. So, dito sa R, Florete Pawn Shop and Jewelry, they are Diamond and Pearl House. So, pwede mo pa magamit nga proof of purchase. Magbakal ka sa isa ka coupon lang gid. For every 100 pesos purchase ang jewelry, watches, or pawned item, isa na ka-entry. Kag syempre, subong nga pandemya, kinahanglanon naton food supplement. Ano dra? Ang aton gamiton, panyawan. Said panyawan, basta panyawan, manunggal. No? So, isa ka empty blister pad kung banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung panyawan banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ka-entry. So, good luck sa aton yung mga entry senders. 6 million pesos nationwide para sa aton iya nga promo diri iya sa Bombo Radio. Okay, sige, Bombo Anthony, chikero naton, kamustahon naton subong aton ni palibot syudad sa Bacolod. Subong malive ang patrol si Bombo Liani Zil Minardo sa Libertad Public Market. Ti subong yang Disyembre, no? At least may idea naman kita. Kamusta naman ay mga nagapanguna nga mga balaklon? Tapos na to nagligad ang November, no? Subong December naman kita. Holiday season, meaning lapit ng Christmas, lapit ng bagong tuig. So, mga panakot. Mga nagapanguna naton yung mga balaklon para halos may idea man kita, no? Sa mga kauturan naton. Kabalo kita, Libertad Public Market, sa mga kabombo naton, sa mga kauturan naton, way untat man dirang kumanindahan, no? As much as possible sa Libertad. Kaya do medyo bulubahado man gid ang presyo. So, kamusta hon subong ang sitwasyon sa aton nga merkado diri sa may syudad sa Bacolod, Libertad Public Market. Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, maayong aga. Yes, sa Bamboan. Good morning. Live kita diri subong sa Libertad Public Market sa Bamboan kung sa diin ang mga kauturan naton diri Bamboan. So hindi pagid amo ni tanto kadamo ang ari diri subong nga Bambo kung makita naton sa medyo malaka-laka pa diri kalabanan nga naga-parking diri is ang mga
sakay sin ako na sakyanan sinisang mga nagabaligya diri Bamboan no kung i-compare to sa nga nagliligad nga pag bisita din naton gani kitang nga Bernes man tong adlaw Bamboan sa madamo-damo na tayo sa nga nagliligad ang mga nagakadto diri sa subong nga Bamboan sa do kalaka-laka pag diri do sa taho diri mismo sa may Libertad Bamboan. So aton diri nga makita no sa panghigaron man di sa gyapon o kon sa may sidewalk diri Bamboan may nagabaligya sang mga utan diri nga part na mga langka gid halin sa may punta dito sa may magpa-exit kana di bala Bamboan lapit sa ginapostingan sa mga pulis. So diri na di Bamboan ang baligyaan sa mga langka lapit sa may prutasan gid di Bamboan. So ang prutasan diri Bamboan kung makita nato ni isa sirado pa ini ang mga stante nila na may ara to sa may entrance sa Bamboan isa lang ang nagabukas pa. So sa diri subong niya ang kalabanan sa may prutasan sa sarado pag Bamboan ang nagaabri palandri is ini ang mga baligyaan sa nga panakot kaga kasubong man sang mga isda Bamboan. So diri nga parte na may ari nga makita naton nga may nagalatag landri sang ilang mga baligya no ginabutang na ini nila sa may simento may trapa lang ako na sako lang Bamboan amo na di siya sa may panghigaro no ang sitwasyon diri sa Libertad Public Market apang ang iba na Bamboan no kung dagmo ay nagit ini ang ilang baligya sa may mga tapangko man ini dire sila. So amo man na gyapon no sa may higad o kon sa may tupad diri sa may baligyaan langka Bamboan kay nakahilera ang baligyaan langka sa tupad sini isang baligyaan man sang gabi kag mga ginamos ni Bamboan ang mga bagungon bala nagligad atong ginchikyarta diri naton. So mamangkot kita diri liwat ta Bamboan sang presyo sini sang gabi kung pila na ni Ma'am maayong gaga. So tag pila ni ma'am ang baligya masang gabi ma'am? 40 po to sa Bamboan. Sa nga nagliligad amo man gyapon inyo presyo na ma'am no. So amo man gyapon na Bamboan. So amo na diri Bamboan no ang putos sang gabi kag sang bagungon. Ang bagungon niyo ma'am tagpila baligya niyo ma'am? 20 day. May 20, 30. May ara man 30. So Bamboan o kabarato sa ilang baligya sinisang bagungon damo na siya Bamboan ang naputo sa plastic nga 30 kaga 20. So kanami nakita may baligya na di sila nga gabi kag may ara naman nga bagungon so kulang na lang gata Bamboan para ginataan nga gabi. Correct. Yes, so sa diri sa tupad na di Bamboan no may mga baligyaan man sa nga gulaman. Amo diri ang gulaman na preska pa Bamboan nami sini kilawon no butangan sang kamatis Bombay kaga kalamunding bala Bamboan no. So ka preska pa sini sang ilah nga baligya. Ma'am tagpila ang kilo sang gulaman ma'am? Aga Ma'am Gulaman, gusto ni gusto sa. gusto. Tag-ite ang kilo. Gusto. Yes, sa kay Bamboan amo Anong nang tawag kinalain sa sa amon gulaman? gulaman dito sa una. Gusto. Tagpila ang kilo ma'am? 80. 80. Ang lato, 100. Bago ginikuha ma'am no? Okay, bag-oged. Yes, so kanami Bamboan sa nga gusto no. Kamera Bamboan ang color brown pag ini siya ya, ang brown amo ng gulaman. Ang brown niya may aragin sa brown. May aragid siya brown. Yes. Kay Bamboan sa Di amon na niya sa makita ang bukid. gusto how. Sa dalom sa nga baybay man na Bamboan ginapangwa. Ang daw ang ginatawag sa balang ano siya Bamboan, seaweed. Seaweed. Oo. Okay. Pero sa amon sa bukid na Bamboan may ara baligya mo ni ang tawag namon gulaman. That's why naanda na namon. So gusto siya gali. May color brown pag ni siya Bamboan mo. Gusto siya gali. Oo. Pero kung sa mga party kana dito sa Kabangkalan, ang ginatawag nila is gulaman gid man eh. Kaya daw amo nang nandan. So diri sa Bacolod gusto ang ilang panawag diri. Di So na amo nila na di Bamboan. ginkuha. Yes Bamboan. Di na nila ginkuha. Sa baybay kini Sa diin nga baybay? Kumpra ma'am. Sa Kwani Galin, ini sa Bantayan, ini sa Cebu. Wow. Puro sa ano ni sa Sagay ko ni sa ginasugat. Sugat pa ma'am no. Layo pa Oh. ba? Layo pa gani Bamboan. So kanami Kada ano ako- yun na ginasugat? ginakuha mo gito ma'am sa Sagay ma'am. O ginakuha ko ginatuya kumpra ko na sa halin sa Bantayan. Sa Cebu pag ginisyarin ma'am. O ining gusto Bantayan, ining lato ini sa Cebu. Yes, ang lato siya Bamboan. Kung makita naton, gagmay siya katama Bamboan nga bilog-bilog bala ang iya sini nga itsura.
ang pananawan ko gani daw dagko bala nga bihod daw gagmay gagmay Oo. siya daw. Gagmay ang form siya yan, niya. no? Oo, amo na siya Okay, ang ano. gulaman niya, di ba? Ka mga lagba sina iya. Yes, amo na siya ang ginahambal ta ang gusto niya bambuan gagma lagba. Ari naman niya daw grapes Oo. siya bala nga napungpong pero gagmay siya katama bambuan no So, daw pila mga naman, si ma'am, Tay, pila pila na na yung katuig kilo, gabaligya ma'am? gusto? 100. 100 man siya pero ginakilaw man ni sa ma'am no. Oo, nanulan ni sana ubrahan sa usawan. Iniya na lapuhan. Ari na ubrahan sa usawan. Isa-usaw lang. Okay. So kanami bambuan kay tigaduga preska bala Gani man. kay bala nga naga katimsol sang mga ano sa bambuan sang iniang sa gusto bala. So barato na ni siya mag 80 ang kilo kay ti Oo. halin pa mismo ni sa may Cebu ang ilang panguhaon. Madamo ganyan salamat. So amo na diri bambuan no. May sa diri sa kilid no may mga panakot na kung gusto nila nga magkilaw, mabakal sila gusto, may panakot naman din may mga Ready ng panakot. Bombay, oo. Na ano na bambuan na panitan ang Bombay kagang ahos makihad ka na lang gid sa may kamatis one. May paitan man. So kung gusto mo na lang makihad ka na lang lapuan na lang dayon. So pwede mo na makaon kasi may mga kalamunding man kumpleto na gid bambuan. So langgaw na lang gid ang Ready na nila kulang. nga daan, ah. Yes, correct ka bambuan. So kay para makabakal na lang gid ini no kompleto recados na bambuan diri nga parte amo man ang ila diri nga baligya bambuan no, Hambal ni panakotan. Ma'am Yvonne, hambal niya ang gulaman, ang guso, ang lato, pamilya, managyapon sang seaweeds. Isa lang na sila. Okay. So sa mga kabalo na ang lato guro bambuan. Ang gulaman, Oo. ang gulaman, Bombozil, ang kabalo ko na iya, kay nagkakaon ta na iya, nang lagba gid na iya. Ang guso, amo nang duglipot, way pa ko nakagikaon sang guso, iya. Aring gusto bala bambuan, wala ko kabalong ginalapuhan. Nagire kay sa amon so naginawgasa lang namon kay ginarekta kilaw. Atog ka? Yes, ang gulaman bambuan may ara nga daw medyo gagmay ni siya ya, nga lagba-lagba siya Oo. katama. So amo niyang nabalaan ko nga ginalapuhan. Kay ti ang gusto patag gusto gani bambuan, amon panawa gulaman gyapon. Sir, imo na di isdaan sir. Oh. So kamusta subong sir ang presyo sa isda? Kamahal gid. Mahal ka tama? Oo. Pila? Tagpila ni sir ang kilo sang bangros? Mangros, 180. 180. Asa nagligad na bambuan? So amo man gyapon. Ano na nga isda gani sir ang pulaya ikog? Marot, Marot ang pilang kilo ya sir? 180 man. 180 man na bambuan. So preska pa di sa kay day ka ni kalsada sir? Tabaw. Sa May tabaw. Dinang tabawa yan sir? Dulid. Sa Dulid. Yes, sa Dulid pa sila nagabaligya. Ay nagakuha bambuan. So kamahal sang baligya aday subong sang isda. Pero ini ang bangros sa bambuan sa nagligad pag bisita daton diri sa 180 man sa gyapon ini ang kilo. No ang marot gani sini isa 180. Ano ni siya gani isa sir? Ang atupad sa pila na siya yung 160. ang bulaw-bulaw, Asa 160. na asa. So may hipon ka man nga baligya, sir? Aray, Pila na yan mo baligya na, sir? ang ipon, Ah. 80. Tag 80 ang kilo. So tag 80. So bambuano diri sa may presyo naman sa isda nagtaas ang presyo sa isda, sir, no? Yeah, so nagataas sa bambuan ang presyo diri sa isda diri sa may Libertad, Na ako nung nagtaas. public market. Bambuan? Amang ko ta si Sir Bombozil nga ako nung nagtaas. Nga nagtaas sa bang presyo, sir? Nabinagyo mo. Aga bagyo. So medyo mabudlay ang pangwaon sa bong. Yes, sa bambuan. So, Dugay na si Sir Gabaligya, isda? Pila ka nakatuig baligya isda, sir? 5. 5 nakatuig bambuan sa madugay-dugay naman Kamusta man? Nga makaguluginan siya man? Makaginan siya man, sir? Uy, gamay. Gamay bambuan. So ano naman garo na Maka-survive provide lang man ni sa panginanglanon sa adlaw-adlaw. Oo. Kapabaksin na si Sir? Way pa. Nakapavaksin ka na, sir? Way pa. Nga wala ka na pavaksin. Ana to? Pavaksin na. Sir, nga wala ka na pavaksin na? May masakit ko, kuyap. Okay. So Kaya mas bambuan. mayo gani na. May comorbidities. Oo. Mas mayo gani na naton kadto sa vaccination center. Mas okay na ko na, sir, nga magpabakuna. Hindi video, no? Nakapakanta ka na? Sino nagambal, sir? Ang mamamaksin di. Ang kapang vaccine ko na bambuan, hindi ko na pwede. Maamaw.
Nga ako na saraw. Nakiabot ko mo kuyap. Ay, taod bala. Ate. Nabambang ko pati sa kadog joke man sa. Oh, joke ya lang na. Hindi gid siya guro magpa-vaccine. Nakolbaan guro si sir magpabakuna. Pero wala man dapat kulbaan sa nibombahan kay kita gani fully vaccinated naman ta. Oo. Na pila na kabulan ang nagaliligad. Strong pa man to sa gyapon na bomboan no. Oo. Wala man sa nga may natabo nga malain sa aton. So amo na sa mga kautura naton nga Kita mo kung damo kaya. pag diyan wala. I mean may mga ara pag hindi magpabakuna bombozil no. Amo gid na bomboan. So tungod man ni guro sa ilang kakulba sa Actually, mga ginkato, nagano ano na bomboan sila, mga di naganda ba? mga storya. Actually bombozil ang mga vaccinators inkaduan na da sila. Duga nga palit. Yes, sa dari sa Libertad kita mismo bomboan. Correct, nagkadto na da. So, ara gid sila ang decision kahit hindi naman sila mapuwersa gid bomboan nga magapabok na sir madamo gid nga salamat na sa imo. So, diri bomboan no nga parte is nagamatamat na bomboan damo diri ang mga kauturan naton nga yari diri subong agod mag panindahan na bomboan no sa sining nga aga kalabanan gid na diri sa ila is naga negosyo ka nagakarinderya bomboan ang aga pa diri nga nagapadulong pero kung Sabado ya bomboan medyo madamo-damo gid na diri ang mga nagakaladto kahit wala ubra kaya kalabanan kapag bomboan ng mga ara sa gobyerno o kan mga government employees ini so ang sa diri sa buong sitwasyon is hindi gid emo ni katanto o kan ang pumuluyo diri ang mga kauturan naton nga nagapanindahan sa subong nga aga so medyo diri sa karasada hindi bila bomboan nga ginalabyan gid sa mga jeep. So may mga pasahin nga naganilabay diri kag may mga karga naman medyo madamo-damo naman diri ang pasahero nga sakay sa mga jeep nga nagabiyahe bomboan. So medyo magutok lang gid diri ang dala no sa may pagwa na sa may Libertad bomboan kay di kasikip damo sa mga nagaparking nga mga service. Service ini sa mga nagabalakal kag mismo man sa mga nagabaligya diri bomboan so hinahinay lang gid diri ang kauturan naton kay tema traffic kag isa lang ang ginagyan sini sang salakyan mismo kag sang mga persona bomboan so hinahinay lang gid para likaw sa disgrasya bomboan. Okay aton tiyempo no. Yes, sa bomboan, so medyo magalum-galumon gid bomboan. Ang ato nga tiyempo diri kag matugnaw gid bomboan ang huyop sinisang hangin kay na may bagyong Odette naman iko no. Ginapaabot ako na wala tapanan na bomboan kung san o gini masulod diri akon akon ari na bala diri sa sulod gid sa Pilipinas ini ang bagyo bomboan. So sa subong nga bomboan no pag-galumon gid ni medyo basa pagani subong ang dalanon kay isang kagabi kag sang kagahon na nagulan-ulan man so sa subong nga bomboan kaluyan do nagatahaw-tahaw ang ulan sini so sa mga kauturan nato nagbalon na gid sila bomboan sa nga payong kag sa mga panaming da nila kay wala ta kabalo kang ano naman oras kag kung san o matupa ang ulan na bomboan. Amo gani So, diri- man. So importante no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo no we have to be ano lang gid dira no sa merkado kung kisa may makita nang kung wala balaga face mask so hindi lang ta dapat magkumpiyansa no bombozil. Yes, amo gid bomboan so kinanglan gid gihapon kay wala na tagani no kon hindi na mandatory sinang face shield so ang panaming na lang gid naton sa virus ining ang face mask bomboan ilabi na gid kung hindi pag ni sila vaccinated so i-require gini or mandatory gini sa gyapon ini ang pagsuksok sa face mask bomboan kay galikaw man kita ako na kinanglan ta gid ni mga man bomboan no sa ginatawag nga coronavirus ilabi na gid nga may mga variant pag subong nga bag-o nga nagasinulod da bomboan so dapat gid nga maging vigilante ni ang kada isa sa aton Manila gid kag kung anong ginapatuman dapat na lang gid nga sundo na bomboan. Okay, sige. Salamat Bombozil. Yes, sa bomboan live kita diri subong sa Libertad Public Market ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat kay Bomboliani Zil Minardo live sa Libertad Public Market subong yang aga. Tinag-enjoy mo ng mga kauturan ta no. Basta magkadto kita magbisita ta sa Libertad Public Market ang mga kauturan ta
naga-view na dayon sa aton sa Facebook, no? Kay ti syempre, no, especially mga utod tabla nga ara sa luwasang pungsod, no, ano nang sitwasyon, amo na yung Libertad Public Market, amo na yung mga presyohanay naton subong. Sa Cebu, damo na ito bomboan, diriya sa aton, wala na diya mo na mahalang kilo, ang baligya na di. Okay, Sir Eric, no, sayon. Amo nang gusto. Medyo, amo ka rin ng gusto, no? That's why nga hindi kita syado ka-familiar, no? Kaya man ginadriya sa aton. Pero, familiar tayo sa gulaman, no? Pero isa lang na, amal ni Ma'am Yvonne, amal niya, isa lang na, pamilya lang na sila sa seaweeds, no? Okay, sige. Now, so sa mga kabombo naton, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan ta naman ang Omicron variant. Nakasulod na ni pati sa Amerika, ting Estados Unidos nga daan subong niya. Siyempre, halog na gito sila sa mga turista. Maski sa ila yung mga tao, amo ning pinakauna nga somehow yung nga paggambar nga, why na face mask ka? Una, ginayang Amerika, no? Paano ini ang pagtrato sa gobyerno subong, especially nga may Omicron variant, no? Anong update, anong advisory? So, makadto kita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, we will be having today, no, isa sa mga bombo correspondents naton kay ang nasudlan nga kaso sang Omicron dito giniya sa California. So we will be having ang aton iya nga bombo correspondent direkta iya mga kabiran sa California, no, Sir Alan Mandid. Sa aton lang nga pagpanambalik. Dereng kida, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Okay, sige. Balik na sa aton nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Padayon ninyo nga kaupod subong iyang aga Bombo an Sindol Sorilia. Subong ti amo ning mga ginasugalanunan gid subong no sa aton worldwide ining Omicron variant. Mayo lang gani diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Ato balang dumduman yung may 3 ka mga African nationals gito sila ya. Kag isa ka returning OFW man. Karon ko di may 7 ka mga negrense nga iba to atuto sa Bureau of Quarantine. Tapos may 3 nga mga nakapauli diri una nga kay way pa man ang travel ban no, sa mga countries like South Africa. Nakaabot diri sa aton sa may Bacolod sa Negros, no? So at least tested negative sila sa RT-PCR test. Doon ang ginawa man kita, no? Hindi man kita ya gusto masudlan sa Omicron variant. Although ginahambal, hindi man gid siya amo ginaya ka deadly, no? Pero mas mayo na lang nga hindi na kita ya masudlan sining bag-o ning virus nga nakasulod sa pila iya ka mga kapungsuran sa sa bugos iya mga kabinan nga kalibutan. So, de bala from time to time sa mga kabombo nato, no? Halos kada adlaw nagkapakigangot kita sa mga OFWs naton, mga Bombo International correspondents naton. Agud mahibaluan, no, kung ano ang pinaka-latest update, no, sa ila sining lugar, especially kung masudlan ka iya mga kabinan sining Omicron variant nga ini. So, like every day, may mga since nga ti allowed ang mga pagbiyahe, no? May mga lugar diriya sa aton sa may sa aton mga lugar diriya sa aton iya mga kabinan, no, sa worldwide, no, sa bukod sa kalibutan nga mga nadugangan iya sang kaso sang Omicron. So karon ang Amerika mayara naman sila isa iya ka kaso, no? Dibla we have nag-originate gid niya mga kabinan sa may South Africa, no? So aside sa South Africa, naglabot na ni sa United Kingdom, naglabot na ni sa the Netherlands, sa Germany, no, sa Israel, no, we have sa America, no, sa Spain. So these are the countries nga nasudlan sang Omicron nga variant. So doon nagadamo na gid sila, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Karon gani subong gani sa pinaka-latest update, no? Ang Germany why na sila sa mga unvaccinated nagatuyo sila sang implementation sang total lockdown, especially kung unvaccinated ka. Oo. Kay subong ginahatagan kita information ni Ma'am Amy Andaya Higel, ang aton iya nga Bombo correspondent, no, direkta iya mga kabinan sa may Germany. Amanya ti amo ginang goal diriya sa amon Hilger, no. Ma'am Amy Andaya Hilger, amo ning goal sa amon niya nga gobyerno bomboan 30 million vaccination before the end of the year. So ang 2G rule will be implemented everywhere except, no, sa mga supermarkets, sa mga pharmacies, no. Dapat may vaccination pass kag fully recovered from COVID. So kung wala kasi na dubulubodlayan ka. So amo na dito ang Germany sumining ang target gid nila no. So makapavaccine. Sa hambal ni Sir Ty Drogasyon ti pariyo man ni sa amon diri sa may
New Zealand, bomboan, nabal niya, no vaccination, no job. Diri sa ato sa Pilipinas, dito nang pa-implementar. Pero kung mapamangkoton mo, ang mga bombo correspondents natin, like kahapon, di ba, nagpakigangot kita dito iya sa may Israel, rather sa may Italy, no? No vaccination to, no work man sila ya. No? So amo na, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, diri sa Pilipinas, syempre, hindi na iya pwede, no? Grabe kita yang nga daan ka, grabe kita ya ka conscious kag magpakigbato gid sang ato nga ginatawag nga tawhanon nga kinamatarong. No? So, hindi pwede nga, as much as possible, pwede mo lang niya ma-encourage ang aton iya nga mga kauturan nga magpabakuna, but you cannot let's say, hindi mo siya nga ma-impose. No? So, wala pa na iya diriya sa aton. Unless otherwise, kung hibaloon ta na, kung imando, isang gobyerno naton. But for sure, no, damo na mag-react gid siya. No? So, amo na, no, ang pila iya naton iya ka mga sitwasyon. The only way we can stop the mutation is for all of us to be vaccinated. Kaya tibla, amo na ang first layer, no, sakto gid Sir Tide, ang first layer sa aton nga protection, dapat magpabakuna kita. That is why kay ina, si Bombozil live dito iya sa market, sa may Libertad Public Market, timiyara pato yung nga fish vendor, yung nga brigya isda, nga hindi po siya magpabakuna mo. So may mga amugid kita sinaya, may mga amugid na iya nga mga thinking, nga mga kauturan natin. Siyempre, hindi mo man na iya mapuwersa, no? Hindi mo man na iya mapilit, dibla? You cannot force nga ti amo na as much as possible yati ma-encourage ta lang ang ato niya nga mga kauturan nga magpa-vaccine. Pero sa dibla nag-mass vaccination so sa pagkadamo-damo sa mga nabakunahan like diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod na target sang gobyerno naton may 22,000 per day. So, sa 3 days, dapat maka 66,000. So, 67,000 ang Bacolod. So, meaning, kay gabala national government, so dapat continue pagid. Kaya tiway malabot ang target. So, nagko-continue pagid. Ongoing man yung vaccination. So, muna, sa mga kauturan naton, kaya damo sa mga bag-o nga mga variant, nga mga nagasululod sa aton, hindi kita yakapakot, no? So, paano mo proteksyonan imo kaugalingon? Paano mo proteksyonan imo lawas? Siyempre, pabakuna ka gidya. Kay kinanglan, mapaminsaran mo gid na iya. Ni kabalo ka, kisa iba nato yung mga kauturan inablang pag once ka nag-decide na abiya nga amo sina, no? Hindi na gidya. No? Pero pwede, tagidya buksan ang aton iya nga paminsaron. Kay, come to think of it, no? Sa kadamo na sa nabakudahan nationwide, worldwide, so, minilyon na ka mga tao, ti wala man sila nagkalaano. Dibla, amo lang gid na iya ang pinakapunto, dira. So, grabe, pero dito ya sa South Africa, nagdoble ang numero sang kaso sang COVID-19. Sa sulod sa isa ka adlaw, tuga ni siya sang Omicron variant dito sa South Africa, meaning perting pagdamo sang kaso. Amo na blang ginabal naton, pailayo lang na iya sa aton diriya sa Pilipinas, no? Because, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, nubo na actually yung kaso ta diri. Sa aton yung mga kauturan, sa piyak nga linya, yari na ang aton yung bombo international correspondent, direkta sa may California, sa United States of America. Sir Alan Mandid, sir, mabatian ka sa aton, no? Makitaan ka, mabatian sa amon diri sa 630 kHz sa Facebook naton and at the same time sa aton niya nga YouTube, worldwide. Sir Alan Mandid, maayong aga halin diri sa Pilipinas, no? Good morning, sir. Good morning, Bation. Yes, sir. Bation, get loud and clear. Anong oras dira sa inyo sa California, sir? Gatakilid or what? Yeah, it's 1:15 diri sa California, subong. 1:15 in the afternoon.
Yes, 1:15 in the afternoon. Okay, Yung aga sige. sa tanan dira sa inyo sa Negros, Bacolod Mm. specifically. Yes. Okay. Sir Alan, kamusta na kamo, especially ang Amerika, specifically gid dira sa inyo sa California after nga masudlan man kamo dira sang Omicron variant. Hining pinakasikat Yeah, nga variant we have subong. one recorded case here in California. Kay ang i-mix ko lang kay may tupad ko nga puti sa diri sa tubang ko subong Okay, basi okay. na ginamba ko. Well, anyway, ang COVID subong diri may nagsulod isa Omicron, isa ka Mm. case. Mm. It came from South Africa sa November 22. Mhm. Tapos gin-report sa CDC, Center for Disease Control nga pero okay na sa kuno subong, wala na sa sang symptoms pero Okay. positive ba siya gyapon. So they're still waiting for 14 days nga resolve ang iyang nga ma-clear siya. So Anong nationality, Akadikit sir? puti. Oh, He's American. just traveled alin sa South Africa. So, ang purpose siya nga nagkadto sa South Africa, work or ano, sir, work related or ano? Yeah, work related. I think kuan siya panog sini inang expat. Mhm. Expat. Then he had now the government now is doing restrictions to all travelers coming from Africa. Gin-tighten na nila subong ang rules. Okay. Dapat 24 hours before the travel mayara ka na nga dapat nga testing before sang flight within that 24 hours. Kung halin ka, sir, sa South Africa. Even any countries, especially sa South Africa. Pero ang mga taga ang halin sa South Africa allowed gihapon nga magsulod dira sa Amerika. No, kuan sila, restrict sila subong. Okay. Pero ang iba naman nga travelers, let's say from Lingabi sa Philippines, kina-require nila subong nga mag 24 hours test ka before sang flight mo. Okay. Mag-board ka Oo. Sa una ya, sir, I mean, di ba, bukas na gid ang Amerika, no? Sa una, wala niya problema. Pwede ka ka-travel anytime. So, pag ako, gidya sang ginbago. Subong naman nag-start sinyo after na-discover nilang Omicron. SARS-CoV-2 virus, Omicron. Oo. Okay. So, sir, ano ni gani, paano nila nahibaluan? I mean, why na to yan nakalagaw tong American national nga halin sa South Africa who tested positive sa Omicron nga ini or naka-travel pag siya pag abot niya dira sa inyo sa California? Actually, may ginatinan sa nga convention sa New York. Okay. Nga convention, pero gina-restrict, ginakuha nila subong, pangita ang mga pangkadtuan niya mga lugar kung sino ang mga nakuha niya na panagsigan na interact yang mga tao. Okay. Kay pagsulod mo ya, like wala pa ning Omicron, pagsulod nyo dira sa airport, paglan sa airport, wala ka na, sir, nagaano ka dayon? I mean, kinanglan mo pa negative RT-PCR kung pwede ka nakadiretso lagaw? Hindi ka pa pwede makalagaw. Before? Oo. Yeah, wala sila restriction. Before sining Omicron. So, paano nila na found out, sir? I mean, di ba pag abot to sa American National, nga who tested positive sa Omicron, anong natabo to sa iya? Hindi kay pag-abot nila sa Africa, nag-spread ning balita sa Africa pa lang, sa South Africa. So pag-abot alin sang November 22, I think that's the first time nakita ining tao nga nagsulod sa border sa Amerika. Antisina may ara na yang nga nag-boom na ang Omicron sa Africa pero wala pa ma-publicized under local pa lang to sila. They thought it's just a normal nga COVID
na existing na nga daan. Pero sang na-discover na nga mas laini sa gali nga variant which is Omicron, dito ko na-discover. I think it's more than one. Galing wala lang ma-diagnose ang iba. Kaya siyempre pag flight may Oo. na ano siya, may na salamuhada sa iba sa eroplano. Oo. So, mm. Okay. So na-isolate naman siya subong, sir, no? Yeah, kuan sa taking care ara Mm-mm. sa facility kag hindi man sa pwede kagwa pero monitored. Pero according sa nabaltian ko kay isa sa mga nakaistorya ko nga naga-work sa CDC, kuan man siya inang may wala na sa symptoms, Mm. asymptomatic na siya pero positive siya Mm. muna. Mm. Okay. And then, Kada sir, ang mga simptoma gali gapalan nguy-poy kuno gapalan nakit ang lawas. Do ordinaryo lang nga SARS ang COVID pero hindi sa siling gid siya nga mas worse pa sa COVID nga cases nga nagliligad. Para Mm. nakit lang ang lawas sa muna ang gapalan nguy-poy nga daw hindi ka kabangon amo na ang iyang simptomas. pero after Not nga masudlan isa ka kaso ang Amerika subong, kay especially dira sa inyo sa California, aside nga kinahanglan mo na subong sang negative RT-PCR test before ka mag-abot dira sa inyo sa Amerika, ano pa gid ang gindugang nga restrictions sang gobyerno? ang sa nagligad do with is restricto sa mask. Subong in-extend na naman nila ang wearing mask up to March 18. Dapat nag-end ma-end na sining January 18. So Mm. gin-extend na naman nila for many months. Bali, February. supposedly Bubuo dira na. sa California wala na kamo gasuksok tani mask. Diri sa Orange County wala na required unless ara ka sa indoor pero imo na iya kumbaga imo na iya desisyon kung makasuksok ka kung hindi. Pero sa LA stricto sila. Pero diri sa Orange County where I live hindi na siya tanto ka stricto pero pagwa mo magkadto kasi iba nga county stricto ang wearing mask especially sa indoor. Hindi ka pagligyaan, hindi ka balon ka hindi ka pwede magsulod tungod la ka mask. Hindi ka So, pwede ka bakal ito yung la ka mask. and then, mas subong But niya, ginbalik naman ni subong what? kuha naman ang na-declare na gid ang national ang federal ang presidente nga i-extend ang wearing mask up to March 18 because of this Omicron. Mm. Okay. Mm. So, amo na ginbalik ang mask, ang negative RT-PCR test sa mga biyahero. So, amo na so far. Kagkaloy-an man sir halin sa tong isa ka kaso, wala naman sang may nagdugang pa. Wala. Pero I doubt wala as recorded wala pa. Pero siyempre naghalubilo to sa iba niya tao. Sa Oo. flight pa lang sila nakagatos. Oo. We don't know. Nag-attend Tanan pa siya sila doon, test, wala pa convention. nag-test. Nag-attend pa siya convention Yeah, nag-attend pa sa convention. sa New York. Oo. And well, anyway, I introduced na kagali bumbuan sa friend ko, she's a nurse. Her name is Maggie. And ari siya, Toriasa. Maganda. English ta lang. Okay. O magwa ang English ta sini. Hi, good You can morning. talk to her. You ask her anything about COVID, she's an expert. Oo. What is your Yeah. Okay, ma'am, what is your point of view regarding COVID-19, especially this Omicron variant? It's been very difficult for some people, mainly the mothers whose children have not been able to go to school. They've all been homeschooled, and it's been very difficult. When they do go to school, they have to wear a mask, and that's uncomfortable for them. But the mothers have been stepping forward, and of course, it's affected their employment because they cannot work and mind the children when they're not in school. So that's one thing. The other thing is the price of gasoline has been very high. Yes. And it's difficult to go places if you are on a fixed income. Also, we've had a lot of inflation with the price of groceries. And the price of groceries and gasoline is gone up a lot.
it affected our economy, no? Very, this COVID-19 pandemic. Yes, it's been a big pandemic, and I Mm. just heard we had one case in California yesterday, Yes. and now we have another case in Colorado. Mhm. Colorado is in the middle of the United States. Mhm. It's a big place for ski resorts and vacationers. Mhm. So that's going to be difficult too. And Oo. people have been losing their jobs if they're not vaccinated. One of Mm. my sons is a physician, and his staff has to be fully vaccinated. And if not, they cannot work there. They cannot work taking care of patients if they're not fully vaccinated. And that Yeah. means the first two and the booster. How's the And now, status, ma'am? May I interrupt you? How's the status of your vaccination there in California? You personally, did you get vaccinated? yes, I did. Mm. I got the first two, and then several months later, I got the third one. Yeah. And for a while, it was hard to get, but now it's not hard to get. Mm-mm. That's one good thing. Mm-mm. Okay, sige. So, ma'am, thank you so much, ha? Thank you so much. Okay, thank you. Mm-mm. Here's Sir? Alan again. Hello. Yes, sir. O, naggawa Yeah. ng English ko. Pero, at least, no, dira, ang mga Americans ya, open man ya for vaccination ya. Yes, kag very stricto sila diri when it comes sa vaccine. Mm. Actually, we did our booster already. Tapos na kami sa Oo, booster. tapos na booster. So, Oo. importante gid kaayong vaccination. So, Bakit? labot nyo ng herd immunity. Yes. Mm. Nasa 80% na kami. More? 80%. I think So, more. herd immunity 85%. na gid, no? So, hopefully, hindi na niya magdugang paning Omicron nga kaso sa inyo. Kag, syempre, amo ning ginapangamuyuan naton diri sa Pilipinas, amo man ang ginapangamuyo namon, hindi naman kami masudlan sa Omicron variant. And, ang fuel, ga price increase man kamo, I mean, sa presyo sang It's a gato. worldwide. Yeah. Worldwide, gid naton nga concern. Ang una Anyway. makapultang ang imo nga $40 pultang ka na subong $80. Grabe, no? Sa Yeah, una, times $20 full tank ka na, sumpong $80. Amo na pagtaas, amo na kadako. Una pagtaas. So, wala kami mo kay dikta na sa international oil Oo. company. Although diri sa aton, nakatatlo naman siya kasi mana nga go rollback. Hopefully kay 10th straight week nga nag-oil price hike. So kabay pa nga magsige-sige. Anyway, Sir Alan, thank you so much for your time, sir. Ha, Thank you, kabalo ka sa Diana. work. Salamat gid Oo. sa tiyempo mo. Salamat. Regards sa tanan, especially sa mga taga-Dulid, mga kasimanwa ko na. Okay. Halong gid, sir. Salamat. Thank you, Ann. Yes. Bye-bye. Sige. Salamat sa aton nga Bombo International Correspondent Direkta iya sa United States of America, Sir Alan Mandid. No? So, isa ka kaso sang grabing Amerika yan, no? Duway na sa ilaya sa una. Kay una ni sila hambal ko nagbukas mo maski sa face mask kaya why sila gamit face mask and then pag why naman sila negative RT-PCR test, biyahe ka na lang gidya. So that is why, so sila yan, nahibaluan, nakatrace lang to sila isa ka kaso because nga naglupok na ning Omicron and November 22 sana found out nila nga, uy, may kaso, gali sila ya. Isa ka American national from South Africa. So subong kinanglanon mo negative RT-PCR test, balik naman sila sang wearing sang mask, no? So amo ning sitwasyon. But kung tanawon mo ya, ang kaso man gid sang COVID-19 gapanubo tungod nga ti halos kita tanan amo ning ginapangamuyuan naton. Even diri sa aton sa Pilipinas, hopefully kay tinaganubo na gid man yang kaso sa aton sa COVID. Maski diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, we have noticed that. Kay tungod nakitaan ta mga kauturan ta nagapabakuna na gid man. So one way gid ni siya ya, no nga dako gid niyang bulig sining. Amo na blang ginahambal naton, may first layer of protection kita, no? So kabay pa nga hindi na iya magsigisigi alapta ang Omicron variant, no? Especially nga masudlan man kita diri sa aton iya sa may pungsod Pilipinas, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Dugay-dugay, yari naman iya mga kabina ng aton iya nga mga sister stations
Bombo Radyo Western Visayas para sa ato niya nga pagpatigayon sang region-wide tayap subong iya nga aga. No, ang ato niya nga flagship station na Bombo Radyo Iloilo, subong man ato mga sister stations Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning! Sige. Welcome and good morning, Bacolod. Ayong aga sa imo Bombo Lensi, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos. Bombo Radyo Bacolod. Okay. Sige. Bomboan, Lensi. welcome and good morning. Okay, sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lensi. Ato na effects na ang linya. Hindi ka sa kasunod. aton nga Bombo Radyo Bacolod sa hindi lamang madugay. Sa liwat aton siya karon ang linya. Nadulong sa ubos kag pila dito ka mga na-recover nga high-powered ato na siya karon firearms ang gani linya sa sa kustodiya Bombo sa Radyo aton Bacolod. nga mga otoridad. So mga ayo lang ta sinis ang update na gikan sa aton nga Bombo Lensi, welcome gid kag maayong aga. Kamusta ang Okay, sulod? una na naton ang linya sang Bombo Radyo Rojas. Infantry Bayanihan Brigade kag that time daw padayon pamantuan no ang airlifting. Check ta linya Bombo Radio Western Visayas, welcome kag maayong aga. Yes, welcome and good morning, Bombo Kazel. Bombo Lindsay, good morning Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa amon sa parte sang Rojas City kag Bilogman nga probinsya sang Capiz. May duha bala diri ka mga kabataan, atensyon ni sa mga ginikanan bala bombolins no. May duha diri ka mga minors kagabi ang tigamayan lang gid. Ma-kidnap sang amo naman ni puti nga van diri sa may parte sang Tanza, Panay Capiz. Ini mga kabataan ginapahayag ginpunduhan gulpis ang puti nga van kag gintanayan gani sang tsokolate kag kwarta. Pero ay nagkuha ng mga kabataan daw naglantaw lang anay bla tapos nakita nila sulod sang van nga may pulo, ginapatian pulo ka mga lalaki kag sakay dito ang isa pagid ka bata nga lalaki nga ginapatian gin-injectionan kag gulpi lang gid gani nadulaan sang animo bombolinsi. So dito ginpanaugan ni isang lalaki nga sakay sang van ining si alias Toto kag si alias Inday kag ginapilit gani nga magsakay sa van, hinawiran niya itong batang lalaki. Ang batang lalaki dali man to kinagatang kamuti sang lalaki amo to nga nakadalagan sila bombolinsi kag gin-report gani sa mga ginikanan ang natabo nga gamayan nga pagpangkidnap sa ila. Ining bata nga babae nagangkon pa ni siya sang samad sa mata, bo grabe man nga naangkon niya nga samad bangod sa pagkadusmo gani. Tugas ang ila sila nga pagapalagyo. Ginapandama na sang aton mga kapulisan mga ginikanan nga tihimuson sa tion sang kagabihon ang ilang mga kabataan may kang tanan sining pagbalik naman sining puti nga van nga nagapangmudyot lang gid bala nagapangpudyot sa mga kabataan sa higad-higad sang kalsada. Sa iban pagid namon nga mga balita bangod sa pilaman ka pag-ulan-ulan diri sa amon sa probinsya tibinaha na naman ang pila diri ka mga mayor nga mga kabanuhanan or so far mga dalanon kag so far sa kabanuhanan ng part sang Sigma hindi ginaya madula pag-abot sa mga pag-ulan-ulan kahapon na record diri pila ka mga barangay sa Banawas sang Sigma ang ginbaha pero so far subong mga naman mga pasabol na naman kag pwede naman maagyan sa pila diri ka mga transportasyon. Sa iban paginamon nga mga balita, ang taga Philippine Coast Guard Station Capiz nagpahanumdom sa mga mga mangingisda nga kun daw medyo alang-alang gid wala ang ila sini nga pagpalayag or daw may arasang pamahog nga mabaskog ang hampak sang balod sa kadagatan hindi na magpalayag. Ini may kang tanan sa natabo nga pagkaubon sang isa ka sagayan diri bombolinsi Australia nagresulta sa isa ka mangingisda or mangingisda nga ginbawian gani sang kabuhi. So far amo na mga balita diri sa amon sa siyudad sang Rojas kag bilog man niya nga probinsya sang Capiz. Balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Damo gid nga salamat Bombo Kazel, Bombo Radio Rojas kag siya karon tanan niya ang linya ni Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome gid sa liwat kag mayong aga Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas.
Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, tibago lang gid ko nakapakigangot sa aton man nga bombo correspondent direkta iya sa California kay tinaybaluan may isa didto ka kaso nga nagsulod man sa Amerika sining Omicron variant. Sila didto ya especially sa California ya tibalik naman sila suksok sang face mask. Supposedly sang una magpadto ka sa Amerika why ka na yan sang mga negative RT-PCR test. Grabe na gid siya kahilway no kung magbiyahe ka maski halin ka sa iban iya nga mga pungsod but because sining Omicron balik naman kinahanglan prior sang imo sining nga biyahe ti kundi nga pungsod halin kinahanglan may negative RT-PCR test ka no and amo na gani no balik na sila sa pagsuksok sang face mask. Kaga speaking man sining Omicron variant amo nang gin-share by the way sa aton ni Bombo international correspondent Alan Mandid no dito iya sa California. Kag subong man speaking sang Omicron variant tidriya samon sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Ato bala ang bombolense ang mga nagbiyahe bala especially nag-abot diri sa Bacolod kag sang Negros sang November tinalikdan nga semana November 26, November 25 tatlo ka South African kag isa ka returning overseas Filipino apat sila tanan na negative naman sila sa RT-PCR test. So why na kami sa diri nga sa dapat man nga kahangawaan no kay nakasulod sa amon diri sa Negros mo kag sa airport abi diri sa Bacolod Silay Airport. Kag subong man sa dugang manamon diri iyang ano ini nga balita diri sa amon sa may syudad sa Bacolod no sa bugos iya nga probinsya sa Negros Occidental ining isa ka drug personality man no dulaan man iya sang kabuhi no ang nasapuan na lang wala na sang kabuhi ning isa ka ginaaligar nga drug personality matapos nga makaagom sang pila sa nagkalain-lain nga bahin sa iya sining lawas sa San Mateo Village Barangay Banago syudad sa Bacolod kahapon. Ang biktima amo ni si Joshua Zamora 22 anyos pa lang ni kag residente sang Zone 5 Talisay City Negros Occidental. 22 years old pero ti drug personality na ni siya. So why siya sang kabuhi? Suicide, no? Depression maning ginalantaw nga kabangdanan sang pag-utas sang kaugalingon nga kabuhi sining 51 anyos nga soltero sa banwasang Pulupandan, Negros Occidental. Kaya sa interview namon diri sa Bombo Radio kay Police Major Anthony Grande, hepe sang Pulupandan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nagkadto ining pakaisa sang biktima sa Pulupandan Municipal Station agud pay balongan na sa puwan na lang lawas ang yes nga pakaisa nga nagbitay gamit ang pisi sa ilang balay. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid ka salamat Bombo Radyo Bacolod Bomboan kag saylo naman kita. Sa kero naton ang linya sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna man diri nga mga balita sa Aklan sa isla sang Boracay kag banwasang Kalibo nadugangan pa no sang duha ka mga eskwelahan diri samon sa probinsya Aklan ang gintaw-an sang permiso sang taga Department of Education or DepEd para nga magapatigayon sang ginatawag nga limited face-to-face classes. Base man ganito kagapon kay Dr. Miguel Macapusin ang amon nga Schools Division Superintendent sang DepEd Aklan nga kapin sa 177 no ka mga eskwelahan sa bilog nga nasyon ng Pilipinas nga ginapasugtan na nga magapatigayon sang ina nga limited face-to-face classes. So 17 ang diri sa aton sa Region 6 ang duha diri samon sa 17 duha no ang diri samon sa probinsya sa Aklan ang amuna ang Banga Elementary School kag Malinaw School Malinaw Schools for Philippine Craftsmen. Ginapayag dugang magumpisa ini no sa adlaw sang Lunes ang ilang implementasyon kag ginaklaro ni Dr. Apusin nga ang mga estudyante no limitado lang no ang mga estudyante kag ang grade level nga mga pagpasugtan malang nga makasulod sa klase partikular ang mga sa kindergarten sa grade 3 pupils para sa banwasang Banga sa Banga Elementary School samtang grade 11 to 12 naman ang sa Malinaw Schools for Philippine Craftsmen.
So ang iban naga-excited naman no para at least maka-experience naman sila liwat sang ina nga limit ang face-to-face classes, pero siyempre may mga adjustment no. So ang mga ginikanan diri sa amon sa muna nga mga kabataan nga nag-eskwela sa ina nga mga eskwelahan, tudo naman ang ilang preparasyon. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita sa may isla namon sang Boracay te nagpagawa no sang mga sinulundan ang amon nga provincial government diri sa amon hanungod sa bag-o nga proseso sang pag-issue sang acquire OHDC QR code para sa mga turista nga mga bisita sa amon nga may isla sang Boracay. Umpisa na December 1, 2021. Before nila nga ma-accomplish ang OHDC nga form application sa mga adults kag siyempre sa mga kabataan, include na dira no ang mga infants. So dapat make sure gid nila nga may yara sila nga digital copies sang mga masunod nga mga mga requirements sa ilang mga device. Unang-una, dapat may mga proof of identification with the Philippine residency, passport para sa mga foreigners, kag proof of vaccination status no. Siyempre dira ang vaccination or COVID-19 vaccination certificate nga may full vaccination status alin sa motong website nga vaccert.doh.gov.ph. Locally issued vaccination card or ID nga with full vaccination status. Kag siyempre pag-abot naman sa mga unvaccinated nga mga manghuran naton, siyempre kung wala sila sa nauna to nga mga requirements, siyempre sila unvaccinated, artificial negative result certificate sa LAIBA no, o pwede man sa LAIBA kung sila naluyag sila sa sa parts ng Red Cross no, dapat 72 hours before sila mag-travel diri sa aton sa isla sang Boracay. Sa mga kabataan, mga below 12 years old, siyempre i-accomplish nila ang certificate of undertaking traveling sa mga with minors template sa makita nila na sa aklan.gov.ph under sa tourism. Siyempre magbisita lang gid sa website sa munang website para sa mga dugang nga mga information. Kay subong amon nga isla sang Boracay mas nilang natutukan para nga hindi masulod gid sang virus ang ini nga COVID-19. Kag sa dugang gid namon nga mga balita ang regarding naman sa update namon to sa duha ka mga mangisda, bali na na sila no, na tigayon na nga na rescue kag dito na subong sa amon nga balay pabulngan para sa ilang pagpabulong kay ang ina nga duha na mayo lang na tigayon nga ma-rescue sa amon nga otoridad. Kag ang problema may yara pa nga duha ka mga upod man nila ang subong ang ginapangita kay man muna ang wa pagid makitaan ma-rescue sa amon nga taga Philippine Coast Guard kung matandaan November 30, 2021 pakadto ni sila sa Sibuyan Sea, pero muna naki-experience sang lain sa panimpuhon kag nalunod ang ilang bangka ginasakyan. Kung may mga information ang mga nagpamati dira sa parts sang Capiz kag Negros, ginapaybalo sa amon otoridad diri no nga mag-contact lang sa pinakalapit dira nga police station kung may mga napanuhan sila nga duha ka mga taga-clan nga natigayon nga nadula alin pa sa naligad nga inadlaw para at least maimpormaran ang pamilya diri ang ilang mga pamilya diri samon sa probinsya sang Aklan. Ako lang na so far mga nagapauna naman diri nga mga balita sa probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid salamat Bombo Radyo Kalibo kag tisamon diriya nga mga nagapanguna nga balita gindala na ya sa Moleta Funeral Home sa Miagaw, Iloilo ang bangkay sang 7 sa 8 ka mga miyembro sang New People's Army o kon NPA nga napatay sa nagluntad yang enkwentro sa may sitio Buraca, Barangay Alimudyas, Miagaw, Iloilo. Sa pagpakigangot manaton kay Captain Kim Apitong, inisyang spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, iya mo niya ngaging pahayag nga sa 8 ka mga napatay, 5 diri ang lalaki kag 3 naman ang babayi. Sunod sa iya, squad leader ang isa sa mga napatay kag mayara man niya sang mga team leaders.
Na-recover man niya sa enkwentro o kung sa encounter site ang pila ka mga armas sa ginapatihan rebelde nga grupo. Tinahibaloan nga sa natabo yang nga enkwentro sa tunga sa mga miyembro sa NPA kag sa nga 61st Infantry Brigade, wala ya sang may nga samaran sa tropa sang militar. Kagti sa pihak nga bahin, temporaryo man nga ginsuspinde ang Regulation Ordinance number 2020-095 o kon ang Face Mask Ordinance nga ginalakipan sang mandatory nga pagsuksok sang face shield o kon eye protector sa syudad sang Iloilo. Ang nasambit nga ordinansa ang ginamyendaran bilang Regulation Ordinance 2020-061 sa diin ang author sa niya mo si Iloilo City Councilor Eli Estante. Sa pagpakigangot taman gani sa iya man niya ginpahayag nga ginaulat na lang nga mapirmahan sang alkalde sang syudad ang pag-suspende sa nasambit nga ordinansa. Sunod sa konsihala, sa tion nga mapatuman ini nga pagsulundan, mahimo nga makareklamo ang mga pumuluyo sang syudad sa Iloilo City Government kung hindi ang mga ini pagpasudlon sa mga establishmento nga wala sang suksok nga face shield. Ginatagman niya sang konsihal nga temporaryo lang ang pagsuspend sa sining face shield ordinance kagti pananglitan nga magsaka gani ang COVID-19 cases kagti makasulod ang Omicron COVID-19 variant sa pungsod. Liwat na naman nga ibalik ang mandatory nga pagsuksok sang face shield o kon sang eye protector. Kagti subong man nga adlaw, Bombo Radio Western Visayas, maabot man dariya si Vice President Leni Robredo, magabisita siya sa Iloilo City Hall as well as sa Iloilo Provincial Capitol. Nagtiaton bala ini istoryahan ang tuhoy sa mga travelers bala nga nag-abot dira sa may Negros Occidental, halinya sa may South Africa. Pasalamat lang kita gani sa ni Bomboan, Bombo Radio Bacolod nga ti nagnegatibo ang mga travelers dira sa inyo, Bomboan. Gani, bawti dako gin nga pagpasalamat ang amon diri man Bombo Lindsay, ti hamakon mo yang sinterik da nagainitay na yang Bacolod kag ang Negros mo, especially sa pag-quarantine nibla sa mga travelers kini gambal Bacolod ops. Hindi nyo lang pagdala din sa mga hotel na mo na, dira na lang na, kaya ara naman astagsa ka mga LGU. Sige mo lang, sige, hindi nyo pagpatuno na, amon eh. Pero pasalamat kami, no, nga nagnegatibo ni sila sa RT-PCR test. Kung nagpositibo, bawte kabudlay, gid, no? Amo nang ginapangamuyuan rin nato niya sa Pilipinas, nga hindi kita ya masudlan sa isa ka kaso, kaya daw ginaamat-amat ang mga kapungsuran worldwide, Bombolinsi. Amo gani, amo na nga nagadoble effort man niya ang National IATF nga ti punggan man niya ang pagsulod sa mga sining travelers ti do kaangay man gani nga kita dari hindi lang man sa Bacolod no nga nagakahangawa abi sa mga tawo kay ti kaiping malang probinsya sa Negros Occidental ang Iloilo province as well as sa Capiz abi kag sa Kalibo nga ti daraya sa may Bombo Radio Rojas may ara na bala kamo sa mga ginbalay abi nga mga pagsulundan most especially kay sa kahangawa man niya sa Omicron variant mo Bukizel. So far, Bombolins, no, kung pag-abot sa mga ginabalay nga mga pagsulundan, pag-abot sa mga travelers, do wala pa man rin sang may ginpapanawag ang amon sining city or even ang amon sining provincial government. Pero diri sa parts ng city, may pila na sila ka maginhimo man nga aksyon para ti syempre do preparation or kahanda no sa posible nga pagsulod gani isang Omicron variant diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, to be particular diri abi sa aton sa may Western Visayas. Ang sila nga local government units sa Rojas City maigin pang purchase nga mga bulong nga ti do it's a way or kandaan preparation sa posible nga sudod sa Omicron variant kag samon man pag surge naman sa COVID-19 cases diri Bombolins. Pero so far amo ni ginaistoryahan posible kay man kada adlaw may ara sang gidapatigayon nga mga pagistoryahanay sa parts ng amon sila nga mga opisyal para sa siguro ginahimo man nila nga ginabalay may mga ginabalay pero so far duway pa man sila sa may ginpapanaog nga amo ni gani nga mga pagsulundan Bombolins. Dari man sa amon actually sa may probinsya kag sa syudad sang Iloilo wala pa man sa may ginbalay nga pagsulundan. Ang ginaimo lang mga pagpaninguha sa local government units amo lang ini nga ti inganyohon man ang mga tawo
nga magpabakuna, especially bala sa another round sa National Vaccination Day that will be on December 15, 16, and 17. Kagti sa Bombo Radyo Kalibo, kay nagabaton man kamo dira sa mga travelers, especially bala sa Boracay. Ano kahugot yan ginahimo nga mga monitoring dira sa mga travelers, Bombo Radyo Kalibo? Amo na, no? May mga yara nga pag gamay-gamay nga pagbago sila sa mga requirements before nga magsulod sila sa amon nga may isla sa Boracay. Hugot na ni nga ginakatutukan subong kay man sa muna gani, no? Nga epekto sang Omicron variant nga nagapanalasa na, no? Worldwide may mga na sang una to wala pa sang may na-record subong may mga yara na. Hindi mawala nga makon lugaan kag hindi pag-adjust ang mga requirements diri sa amon kag mga sinulundan patabok sila sang Boracay ti laban-laban nga basi kon makasulod man ang ina nga nasambitan nga bag-o nga variant sang ina nga COVID-19 virus, no? So ang amon nga provincial government kag ang LGU Malay subject nga may mga yara pagid nga kuno pag istoryahanay nga hoping gid sila nga makon gid mangin free kag mangin tayo yun nga mangin mayo nga mga isla sang Boracay, although nga may mamuna palagsang bag-o nga variant which is the Omicron variant sa nga COVID-19 na bumulinsi. Sige, do alang-alang na gid ang aton nga tempo. Hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo Bacolod, Rojas. Okay. Thank you so much. Sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. Why naman kita yung mga kabinaman na nga tempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition may kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Del Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bianco Ultra ang Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo. Ang ka-stasyon ang akong pamatian besides lang ang iya